Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. First things first, kung nagaubo ka, nag-pneumonia ka, dapat siguraduhon nga ginabatyag mo hindi COVID. Kasi panahon dumulaton, ang hapo, ang plema, ang hilanat, parte sa mga simptomas ng COVID. So kung may ginabatyag ka ka-acute nga mga simptomas o mga bago nga mga simptomas, mapas-screen ka alay kay basic kung may COVID ikaw. Otherwise, kung may asthma ka, kung may COPD ka, ang advice ko lang, mas stable lang imo kondisyon. Kontrolado imo COPD, kontrolado imo asthma, kaya pwede kayo bigyan ka pa-inject.